Sa Banwa, Sambarotac, Nuevo Iloilo, elf truck, aksidente nga nakabunggo sa bus. Driver sang truck, dead on the spot. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Naglidapta sa dala ng mga kargang ulutonon. Manok kag iban pang karga sang ining elf truck nga wasak kagupe ang unahan nga bahin. Sa hindi malayo, makita ng Ceres bus nga wasak ang windshield kag bumper. Pasado las 8 kinas sang agas ang nagbunggoan ang duha ka salakyan sa bahin sang barangay Kabilawan, Barotac, Nuevo Iloilo. Sa tuman kadasig sang pagpadalagan sang elf truck nga may karga sang nagkalain-lain nga produkto, dead on the spot kid ang driver sini. Ginkilala ang napatay nga driver sang truck nga si Johnny de la Riarte, 46 anyos, sang Sara, Iloilo. Gikan sa syudad sang Iloilo ang truck kagpadulong sa Sara sang nakabunggo sa bus nga padulong naman sa syudad. Dasig ka tama ang padalagan sang truck nga kay ang tricycle na una diri ang tricycle mo. So ma-overtake sa tani sa tricycle siguro kagari ang Ceres kapadulong naman alangan gid siya. Pilason man ang driver sang bus nga ginkilala kay Roel Kagindangan, 44 anyos, sang Concepcion, Iloilo, kag bus inspector nga si Jonel Alvaros. Gindala man sa ospital ang 13 ka mga pasahero sang bus nga maswerte nga wala man napuruhan. Ay damo ang gingkuha ka ambulansya nga gingkarga namon way kadala ang ambulansya primero mo. Ti may nagagi mga responde may karga namon tani galing may karga mga pasyente ti apat ka trip ka ambulansya. Sa investigasyon sang kapulisan naglapaw sa iya nga lane ng elf truck, rason nga naalangan ng driver kag nabunggoan ang nasugata nga bus. Hindi man at fault ang Ceres bus. Kay tungod nga ang elf amoya ang nagaagaw sang iya nga lane. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.